Mapuso ika-39 naman yung anibersaryo sa pagpatay kay former Antique Governor Evelio Javier, ginadumdum sa buong adlaw. Nakatutok, Zen Kinatang Sasa. Sa tagsa kation nga ginabalikan ang kasaysayan sang labing una nga EDSA People Power Revolution, madumduman gid ang pagpatay sa mga armado nga lalaki sa anay gobernador sa Antique nga si Evelio Javier sadtong February 11, 1986 sa plaza sa San Jose de Buenavista sa Antique. Ang pagpatay kay Javier nangin isa sa mga nagpukaw sang balatsagon sa mga nagupod sa EDSA People Power 1 nga ginumpisahan sang February 22, 1986 nga nagdugay sang 3 ka adlaw tubtub nga nagbiya si anay Presidente Ferdinand Marcos Sr. sa Malacañang. Bilang pagkilala sa iyang pagkabaganihan, ginadumdum ang anibersaryo sa iyang kamatayon kada tuig nga nakasaad sa Republic Act 7601 nga nagadeklarar sang Pebrero 11 bilang Special Non-Working Public Holiday sa Isla Sang Panay. Kaina sang aga hiwat ang paghalad sang bulak sa mga opisyal sang probinsya. Himata ni former Governor Javier kag pila ka mga Antiqueño sa iyang monumento sa Evelio B. Javier Freedom Park sa atubang sa Antique Provincial Capital. Ginpakigbahin naman sang pila ka mga Antiqueño nga mga bagay nga hindi nila malipatan sa ila ginakabig baganihan. Si Evelio nalipay gid nga ginpangalan siya sa baganihan. Dungag ka Antique, si nga Evelio daw nami iri umatian nga dungag mo ang ngaran ka ang ngaran ko. Ang 70 anyos nga si Lola Helen hindi kuno malipatan ang maayo nga mga hinimuan sang anay gobernador. Nagabulig na sa mga tras na amon ng mga pigado. Ngayon ko atos balay da, okay lang. Ang bagong henerasyon apisar wala maabtan ang panahon sang EDSA Revolution, ginakabigman nga baganihan ang anay gobernador sang Antique. Kay Evelio Javier subong kagtapos ng siya ang isa kilala nga bayani bala sang taga-Antique. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kinatang Sasa, One Western Visayas.